impluwensya sang makakilala. Ining nagtulod kay Duard Jance ang Jaro Iloilo City nga magsagod sang isda, hindi para mangin konsumo, kundi para mangin kalingawan. Sa iya hilig, siyang nakatipon sang nanarisari nga breed. Sa bulig sang internet iya gintunaan kung paanong insyakto nga pagsagod sa mga ini. Aminado nga nagapatawhay sa iya pang hunahuna ang iya mga isda, apang sa sini nga hilig. Kamusta ba lang epekto sa iya bulsa? Ang gasto sa mga ini, nagakabawi bala diya? Mga kapuso, makapunta sa mga aga ang Ilonggo fish keeper nga si Duard Jance. Mayong aga, Duard. Good morning, attorney. Good morning mga kapuso. No. Kamusta ikaw? Kamusta ang pamilya ug mga alaga nga isda sa palibot labi na sa mga pandemya? So far so good even though nga pandemic. Okay, good. Oh, that's good to hear. Ano? Duard, o istoryahan taning imong passion or ginakailigan. Saan nag-umpisa ikaw nga nagkolekta o naghilig sa mga isda? Well, since 8 years old, niyara na kami nga isda sa balay. So, binasakit sa akod na namon. Pero do hindi, patutama ika seryoso. Then, like 2017, nung nag-start na ko sa hobby, naka-attend ko sa isa ka fish show. So, dahil na-inspire ko nga magsagod sa isda. Then, namuna ng pagsugod na nagsagod ko sa isda. Nga damo na siguro. May naka-impluwensya bala si mo outside you, sino sa pamilya mo or sa barkada mo do amo man ang ila nga hilig? May mga friend na ko daan, may mga friends na ko nga gasagod isda. Tapos magkadto ko sa ilang nga balay, so makita ko na aquarium do ka relaxing, so madulay mo stress maglantaw sa mga isda. So mo do na amaze you sa iyong mga alaga. Sa balay sa una nakaalaga man pag nabudlayan to yung akon father sa una mag-alaga isda. In your opinion, mabudlay bala mag-alaga sang isda? Is it something ago pwede lang tawhay nga pag-alaga or tutok-tutok kagi dapat? Mabudlay siya, but along the way ma-enjoy mo gid ang amo ning happy. So, amo na. Do enjoy ko bisan nga do kapoy kisa mag-water change, yun na tawag kay do na mo na ako na aquarium pero ga-enjoy gid ko amo ni ako nga hobby. Alright. When you talk about taking care, no, ikaw bala nag-eskwela gid formal or do you do formal do you attend lectures just to be able to learn more on how to take care ng mga isda nga alaga mo? Well, luckily, bisan wala ko sir, wala ko nag-eskwela sa mga inline sa mga muna nga mga hobby, but then available sa social media. Tapos na mag-research nga kung paano i-take care ang among nga mga sapat. Then amo na sa research ko sir nagtutok pabalo na ko kung paano i-treat ang mga masakit, kung paano sila alagaan, paano pakanon. So, sir, so masapos na nang subong tungod sa health ng pang social media. Oh, so self-learned lang gali, ikaw gali lang yan nagtuntuon. Ano mga species o mga kinds of nga mga isda ang nalagaan mo da? Sa subong, we have different varieties of goldfish. Mayara kami oranda, rayoken, rancho, dimikit, tapos mayara mo ko arwana, tapos mayara mo ko subong koi. So do medyo damo, so nalingaw na ko sa isda subong. Ano daranggo medyo mahal gid or mo nanggo taas gid ang value? Siguro sa arwana, siguro sir nga gold. Tapos amo na ang sa mga oranda nga mga import ko medyo pricey sila. Anong reaksyon sang mga ginikanan mga gulpila nagdamong isda sa inyo balay? Sa una, kay do limited space lang kami. So medyo gasaway nga tama na, but then kakita ko sila kisa nga bisan sila gatambay man sa tubang sang aquarium, ka-enjoy man sila kisa sila pagabubod. So happy gid ko nga makita nga happy man ang parents ko nga gasagod-sagod kami isda. Okay. Dati paano gid man para may idea, some people would like to start or basi may ara sila aquarium nga hindi sila kabalo kung paano niya tipan. Can you give some tips? How do we take care of our fishes nga ara sa aquarium or ponds sa inyong mga balay? So basically, so need standard size bro for starting sang goldfish be. Siguro 15 gallons nga aquarium. So pwede ka na nakabutang siguro mga small size nga fish like 5 pieces. Then ang importante kita dayon ang good water quality. Sa amon, ga-feed kami 2 to 3 times a day. Tapos madagdaga lang sa pagkaon niya, tama-tama lang nga maubos nila dayon. Tapos sa water change, regular water change naman once a week. Dapat kadua ka mag-ilis kada semana. So sa pinaka-basic na kinahanglan. Basic no, pero mauti ang bamo gani kisa ga masakit pang isda no. Makitaan mo gid ya, mabalaan mo gid nga masakit ang isda, go plariyo mo lang na sila da. Or may ara change of behavior that you easily notice.
Yes, so along the way sa experience ko sa pangulag sang isda, dira mo gid mahambal nga duga masakit sila, duga paluya, way nagakaon, ang ilang nga color, vibrant color nila duga lapsi. So amo na sang mga palatandaan kung gaba sakit ang imong isda o check sila. Siguro one basic reason is the poor water quality. So importante gid ang tubig sa isda kay dira sila gabuhi. So mas dapat tutukan ta ang tubig, filter nga gamiton, ang pag-water change. Then, another one is overfeeding. So, dapat hindi lang tamang pinagusto kaon sa isda. So, dapat may oras, hindi tama kabusog, hindi matama kagutom. So, tama-tama lang. Duard, let's talk about ining opportunity for additional way to earn, no? Ining through this, no? Ikaw bala naga-breed ka, nagabaligya sa imong mga isda, gaubra sa aquarium para sa mga household nga interesado sini? Yes, attorney. So, isa gid nga nakabulig sa akon sa during subong nga pandemic, especially subong nga pandemic kay tungod sa pag-isda nakabalo mo kung maghimo sa aquarium. So, dako order sa subong sa aquarium kay nag-uso gid ang isda. And then sa breeding naman, so okay gid. So far sa isa ka bulan maka-income man kami nako kung makabulig man sa among family. And mga graduating student pa lang ko, so makahatag na ko sa akong parents ang pang extra naman nga galastuhan. So nakabulig ka na, not only for yourself, but sa panimalay, nakabulig-bulig ka, no, kanami. Did you notice ba an increased interest in aquarium and taking care of mag-pets ang isda during the period of pandemic? Yes, good attorney. So personally, bisan ako, kay pag-start sa lockdown, doon rin ako nagtutok isda man ako. Kay siyempre do wala din nga one day sa balay, lockdown. So dito, dugang isda. Tapos do naka-help din sa mental health ko man kay magtulo ko sa isda. Do galingaw ka ang imong attention ma-divert, hindi na lang puro nga pandemic, lockdown, mga negative mo panundon, but then malingaw ka sa isda. Bisan mo lang na tubang mo perme. And then siguro sa mo nga hobby, be passionate. Kag dapat mo, enjoy nyo lang ang hobby. So continue to learn, dapat always be teachable. Tapos research yun ang pinaka-importante sa among hobby. No, kanami yung istoryanay kita, may galutaw-lutaw ang mga isda sa palibot mo, Duard, no? Sige, padayon sa imong hobby, kinakailigan, and I hope you'll be successful in your business if ever amog man na ang path nga gusto mo takaron. Salamat gid, Duard, sa tiyon ginatag mo sa amon. Yes, attorney. Thank you so much. Dugang impormasyon ka, good vibes. Sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.